issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay, apo, sunda ang ginasiling niya. Ay, Ado, para matapos na ini, magpagwa ka sang kalayo. Bay! Nagwang kalayo sa iya palad? Pautata na siya! Tama na kuno, Ado. Nagapati na ako sa ginhambal mo, amiga. Karon, gusto ko nga makita ang bayo niya. Bayo? Madali lang ha. May kuhaon lang ako sa akon briefcase. Ali. Diin hitsura sa bayo niya. Amo bala sini ang hitsura? Oo. Amo matuod, ina. Medyo lain lang jutay ang kulor. Mas dukot ang kulor sang bayo ni Ado. Amo ina ang laragway sang isa ka respetado nga lalaki sang tong panahon antes mag-abot ang mga katsila. Kag suno sa libro nga nabasa ko, naghalin sa dunggadon nga pamilya ang ari sa laragway nga ini. May mga lahas man bala nga ginasuksok si Ado? Aba, oo. Kag pulos bulawan. Kulintas, bracelet, singsing. Kag may duha pa nga nagakabot sa iya batiis. Kag bisan ganing iya pa ha. Daw human man sa bulawan. Kag ang iya nga dagger, bongga, may mga bato pa. Ang halos tanan gidman nga mga sinang-una nga naga-istar diri sa Pilipinas, nagasuksok gidman sang bulawan. Kag dason, nagabahag lang sila? Na, amo na ang mabudlay sa mga kabataan, subong. Wala sang nahibalan sa kasaysayan sang ila pungsod. May mauswago na kita nga kultura kag ekonomiya sang una. Antes pa nag-abot ang hapon nga nagsakop sa aton.
Naging komplikado na ang aton kultura kag ekonomiya. Tita, mahibalaan man bala naton kung diin siya nga panahon naghalin? Kag mahimo pa bala naton siya nga ibalik? Ano ang panulok mo sa akon? Magician? Scientist? May naimbento na bala nga time machine? Sa subong, wala ako sang nahibalaan. Apa nga nabuhi siya? Kag ikaw ang nagbuhi sa iya, Anika. Ikaw ang yabi siyang tanan nga ini. Apang hindi ina ang ginakabalakan ko, subong. Ano man gali? Anika, may nauyatan ka pa bala nga iban sa basement kagabi? Ha? May iban ka pa bala nga ginpagwa? Lola? Kaina, sang wala pa ka mo nakaabot, nagkadto kami sa basement. Kag may nakita kami nga mga tinipik sang nabuka nga bato. Kag may nalula nga iban pagid nga mga ribulto dito. Magluwas kay Ado. Husto. May nakita ako nga itom nga aso nga nagtubok sa basement. Ang panawag sa ila, hanto. Be, Hanto? Halin ina sa pulong nga malisyan, ga ang buot silingon, murto. be, ano? Morto? Oo. May malain sila nga espiritu nga nagasulod sa lawas ang tao. Tubtob nga magbuang ang mga ini. Maikasarang sila sa pagpatay sang kalag sang tao. Kag ang kuno na sang dalayon, ang ila mga lawas. Sa nadumduman ko, ang 3 karibulto sa basement, amo ang hanto kuber. Ukon, malain nga espiritu sa mga lulungan. Hanto ribot nga sa bagyo kag kilat. Hanto rimba nga sa mga kahoy. Nabuyan mo ang 3 nga ato. Kag ang iban sa ila, nagasulod sa lawas ang tao. Ginasuyop nila ang kusog, kag maayo nga pinsar sang isa ka tawo. Tub-tub nga matupa na sa ila mga kamot ang lawas sini. Ti, ano karon ang mahimo nga buhaton sa ila, amiga? Kinahanglan, mapabalik naton sila sa pagkabato, Anika. Ano? Oo. Tungod, hindi sila pareho sa lalaki nga ini. Ikaw ang nagbuhi sa ila. Paagi sa imo dugo. Gani sa kabilugan, ikaw ang ila agalon. Ano? Ako? Oo, Anika. Apag, wala na sila sa lawas ang tao. Mga elemento na sila. Kag amo ina ang rason kung nga wala sila nahigot sa ila.
Amo man ina ang rason nga wala sila nagapalang luya o kung nagakapatay kung malayo sa imo. Pero kasubong siyang lalaki nga ina, hindi ka man nila mahimo nga sakiton. Hindi bala? Oo. Daw amo sina. Ute, nakita mo na, amiga? Kasagad-sagad sa ako, no? Bay, Ang sing-sing sa imo tudlo. Abi, palantawa ko, bi. Ginuyata niyang kamot ko. Kag-uho? Daw alahira siya nga nagausisa sang singsing ni. Abi mo, madugay na ako nga interesado sa sing-sing nga ini. Apang, wala ako siyang nakita nga dokumento bahin diri. Ang istorya sang inyo pamilya, mahimo nga punggan sang sing-sing nga ini. Ang isa kagamhanan nga tinuga, hindi bala? oo. Kag sa banta ko, si Ado ina. Oh, Lola? Ay, tulo ka bala ang pulsiras niya. Halos, pareho gid ang simbolo sang singsing sa mga simbolo dito. Abi, palantawa ako sang pulsiras mo, Ado. Wala siya naghulag ho. Kinatulok lang niya sang masakit si tita. Sige na, palantawa na ako. Madugayan pagid kita karon kung hindi mo siya pagtumanon, Ado. O sige na, ipakita ng pulsiras mo. Ay hala! Puro gid ini nga bulawan. 24 karat gid ini. Psst, uy, ano ka bala? Ginbuyan niya ang kamot ko. Mahimo nga siya ang ginatumod sang singsing. Mahimo nga amo ini ang una nga gingamit agod punggan ka. Ginasiling nga ginagamit man ang bulawan sadto para sa mga ritual sa mga tigadluman kag sang mga babaylan. Pero siguro, wala nang intuman ang mga bracelet. Gani, ginhimo pagid ang singsing. Amo ina ang tuyo sini. Ang kontrolon si Ado. Ang dugo mo, amo ang nagbuhi sa iya. Kag sa mga murto. Kag tungod, dugo mo ang nagapanalaytay sa iya kaugatan. Buot silingon. Ang imo mga katigulangan ang nagbilanggo sa ila. Gani ang dugo man nga naghalin sa ila, ang may ikasarang nga maghilway sa ila. Kag ang bisan sino sa inyo kaliwat, ang pwede nga magbuhi sa ila. Kag ina man ang rason, kung nga hindi kanila mahimo nga sakiton, tungod ikaw ang naghilway sa ila. Karon, ang aton problema, kung paano naton sila mapabalik sa bato nga sumpa. Relax lang, Ado, ha? Wala ka madala sa ila. Ano nga wala? Kay isa man siya. Estrella, ano ka bala? Hindi ina ang prioridad natin subong. Mas delikado atong tatlo ka morto. Tungod, wala sang makakontrol sa ila. Sa subong, hindi problema si Ado
tungod ara siya sa idalom sang gahom sang singsing. Pwede pa gani ini siya nga makabulig kung pinsaron gid. Sige na, Anika. Kinahanglan na ibalik mo sa bato nga sumpa ang 3 gato. Pero, antes naton hambalan ina, kinahanglan naton nga matilawan ang psychic abilities mo. Wala ako sina. Lantawon lang naton. Kinahanglan naton nga magsulod sa kwarto. Kinahanglan naton ang malino nga lugar para sa aton buluhaton. Ota, dali na. Masulod na kita sa kwarto. Magbungko ka sa atubang ko. Samtang sila ni Ado kag lula mo sa likod naton. Oo. Dira ka mo sa likod namon, amiga. Ado. Ay, Ado, mapungko kita sa likod. Karon, gamito naton ini, Anika. Cards? Dinner cards ang tawag sini. Ano ang buhaton mo dira? Makuha ako sang mga cards. Kag kinahanglan nga pakton mo kung ano ang mga ini. Ano? Nagadepender sa score mo para masiling nga may psychic abilities ka. Wala na ba sang iban nga paagi? Sige na. Magtalikod ka. Ha? Talikod na gani. O sige na, apo. Para nga matapos na. Magabian sa Dagarinyos pagkumati ang magamatahong magsukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon pag
nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Halok! Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Pilit ko nga ginkalimtan ang mga bagay bahin kay Matt. Apa nga? Ano ining nabatyakan ko? Hindi na kami mga teenagers. Kag hindi tungod na kita ay kami subong, may dapat kami nga hambalan. Mahimo man kami siguro nga mangin civil sa isa kag isa. Bisan sa katapusan na lang at iyon. Total, hindi naman kinahanglan nga magkita ay kami. Kung mabaligi ako ng balay nga ini ni Lola. Pagkatapos mabalik na ako sa syudad. Kag hindi na ako magbalik diri tubtubsan o.
Musanag na. Ang maayo pa, makadto ako sa kusina. Maluto ako sa makaon namon. Madali na lang ini maluto. Hi. Oh, Nga ka diri? funny. Amo man tani inang ipamangkot ko sa imo. Sasado ka lang nagabot diri? Kaina, mga 2:00 ang kaagahon. Ari na ako dire, antes ka nag-abot. Hubog ka katama. Kaghaluson kang makalakat sang tadlong. Ay, madali lang ha. May kuhaon na ako. Mabalik ako dayon. Ario. Bulong? Oo. Para sa hangover. Salamat ha. Ara ang bottled water sa ref. Salamat. Kadako sang ginbag-o mo, Mat. Ikaw man, kadako sa ginbago mo. Well, kalawig man sang 4 ka tuig nga wala kita nagkita ay eh. You have no idea. Wala ko makaibalo kung anong buot niya si Limon. Ay, dali na. Naplaster ko ng pagkaon sa lamesa. Makaon na kita. Wala ko ginagutom. Well, ako gutom na. Dali. Dito kita sa komedor. Dito kita mapadayon sa pagsugilanon. Wala mo pa nasabat ang pamangkot ko sa imo. Ngangari ka diri? Ginabisitahan ko lang ang balay. Really? Oo naman. Para sa isa katao nga wala man ang gindili, bisan makaisang balay nga ini, sa sunod sa malawig nga panahon. Makaduluda, hindi ba na? Imo ina opinion, Matt. Yeah? One of the many. Kag nagsunod mo sa pensar ko nga ginakalimtan mo na ang balay nga ini. Sugod sang napadpad ka na sa syudad. Matt, opinion mo ina. Isa ina sa ginapaminsar ko. Nagsunod mo sa kaisipan ko nga ginakalimtan mo ng balay nga ini. Sugod sa ginpadpad ka dito sa syudad. Nagsala ka.
Mhm. Nang-enroll ka na subong ah. Nagahambal ako sa matuod. Nagwagid ang kamatuoran. Nga hindi kami dapat mangin civil ni Mat. Akigihapon siya. Kag-amo man ako. Apang wala ina nagkakahulugan nga mag-wild ako. Hindi ah. Hindi ko kinahanglang ipahibalo sa iya nga nasakit niyang akon balatsyagon sa to. Wala ko sang ginakinahanglang ipatag sa imo, Mat. Kag wala man ako nagapaabot kabuhaton mo, ina. Well, nagbalik ako diri. Agod ibaligi ang balay ng ini. Wala ko sang tuyo nga makiglalis sa imo. Pagkatapos ka mabuhat ko ang plano ko, mabalik ako sa syudad. Kung sa bagay, nga ba nga makibot ako? Sugiri ako. Nagustuhan mo ba lang nakita mo? Nalipay ka ba na sa magkaibalo ka nga okay man kaya po ng balay nga ginbayaan mo? Kag mabaligya mo ini sa mataas ka presyo, hindi ba na? Ay, ano ba lang natabo sa imo? Nalingaw kagid ba na dito sa syudad? To the point nga ibaligya mo balay nga ginpanubli mo kay lola mo? Wala kasang ideya kung anong naagyan ko dito, Mat. Gani wala kasang mataro nga maghambal sina. Tungod wala mo ako ginhatagan sang tsansa. Nagalaom kagid bala nga isugid ko sa imo. Pagkatapos mo nga makahalin ka na, Mat. Nga? Tungod nga ba nga ginsubong mo ako sini? Nagkadlaw lang siya. Wala mo ba mahangpan, Camila? Hindi pala. Hinali ka lang nga naglakat. Tapos hinali ka man nga babalik. Wala ka ba na sa balatyagon, Camila? O kung ba si ari sa ako ng problema? Dapat nagsunod sa ulo ko nga mas gustuhan mo pa sa syudad kung mag-amo ka man lang sila. Wala ko sa matarong akigan ka. Kag hindi ako dapat nga mag-expectar sang kung ano sa imo. Like hell. Nag-expectar ako sang tuman sa imo. Kag dapat ka makaibalo ka. Kag kung may dapat man ako nga ikakig, inaamo nga nahimo mo ako nga bayaan. Pagkatapos ang tanan. Hindi isyo sa akon kung nag-upod ka man sa amay mo. Tugod na kahangop ako. Nga kinahanglan mo nga buhaton nila. Oh? Hindi ka magpati? Damn it. Hinali ko na lang nga nadumduman ang hitabo sa to. Ano ba na nagsunod sa ulo mo, Camila? Para mapatudlo lang ako kung paano magalok. Wala ina ginatudlo. Basta, gulpi na lang ina nga mahibalaan. Ang buot mo silingon. Wala ka nagpatudlo sa iban? Kag nga mapatudlo ako, ha? Instinct lang ina. Hindi bala ako makahangop sa ginahambal mo mo. Hindi na lang pagpilitang itsindiho na. Kung hindi po man naman sarangan, okay? Untatin na ako. Kaya wala kami kay balo sa magiging panghambal mo. Si Matt bala mo. Anong gusto mo? Mapatudlo ako sa iban? Wala. Ginkumos niya ang kuya ko. Karika, dito kita si Darom Sampaho.
matapos ini, hindi mo na ako pagkulito na. Promise, ah. Hala, kinuyata niya ako sa magtimbang ako, ya? Hala, kinhalukan niya ako sa bibig. Ay, kanami. Ginabuhat mo ba na ini para kay Val? Oo, no? Amog sila katakos ang kaluyag mo sa iya? Siguro. Kurang mo sila, magkanto ka sa iya. Ngagin buhat mo ato? For the last time, gusto ko. Nga? Katamos ang pamangkot. Apang wala ka man naghahatag sa sabat. May pagabayla ako sa imo, Camila. Ano ina? Hindi ka na magbalik kung magdesisyon ka nga magpalayo kaliwat. Nadula ka na sa ako na isa kabes. But I don't think I can take that again. Anong buot mo silingon? Maglakad ka na. Hindi na ako gusto makita kaliwat. Siguro, husto siya. Kinahanglan na namon niya tapuson ang nakalikat. Antes sigura ng amon pala abuton. Gusto ko nga magpahuhay. Apang hindi ko gihapon mahimo. Gusto ko nga mangin masako. Para wala ako sang panahon nga magpaminsa sang kun ano. Ang maayo pa, manghimos na lang ako para malingaw ako. Natapos ko ng tanan nga hilimuson. Apang wala sang epekto. Si Matt gihapon na nagasulod sa huna-huna ako. Kagang amon ginhambalan kaina. Ginbatyagid pala niya pagbulagay namon nga wala nagpaalam sa isa kag isa. Kung sa bagay, husto man ako. Kay kung pinsaron, wala pa sa kamalingking ang ginbatyag niya. Sang ginbatyag ko nga kasubo. Kagpasakit niya sa akon sadto. Pero, sinong sugira niya man? Bisan pa nga napiktuhan siya sa pagkadula ko dire. Apang sigurado nga, madamo man sa mga babae nga maghahatag sa pag-ulikid sa iya. Wala pa ako malipat sadto. Isa ka bulan matapos ang amon graduation. Napatay si Lola. Kag si Matt ang una kong aging katuan. Agod magpangayos sang suporta. Kag kaisog sang buot. Apang,
Kinpaslaw niya ako. Ay, naglaom pa naman ako sadto. Nga maghahangpanay na kami bisan paano. Apang daw tinampa ako sang pila ka beses. Tungod sa ginhimo niya nga pag-into sa akon. Ang damdam ko, kung nalimtan ko ng adlaw nga ato. Apang, subong, natukiban ko nga wala pagali. Kag subong, isukmat niya sa akon ang paglakat ko sang hinali. Amo nagid bala siya sinakamanhid? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Manilag ako gihapon para sa imo, Meg. Kag isugid ko sa imong tanan nga mabatian ko. Sa kagid ka maayo nga abyan, Meg Eric. Ginapasalamatan ko gid ikaw. Salamat man sa nahimo mo nga pagpahibalo sa akon. Wala sang kaso, Meg. Hindi ka lang magkalipat sa paglibot sa imong talamnan, ha? Nagaplano si Junar nga sunugon ang imong mga pananom, eh. Amo gani nga wala ko na ginabulag ning shotgun sa lawas ko. Hindi ako magduwa-duwa sa pagpatay sa iya kung kinanglanon. Bisan pa nga utod ko siya. Ay, madali na lang nga magbutlak ng adlaw. Mapauli na ko, Mig Ben. Sige, Mig. Malibot na lang ako sa makaisa kung magpauli man. Ate, sige. Amo na ako. Ato na siya. Best friend ko gid si Migo Eric. Kaya nagapati ako sa iya ginasiling. Nagaplano si Junar nga sunugo ng akon mga pananom. Apang, mahimo ay hanina sang utod ko. Mahimo ay haniya ina. Gusto gid ini nga aton paglakat si Guard. Hindi na mainit. Taga makapauli na kita pagkatapos nga
Madulong nato ng aton tanan nga mga baligya sa aton mga suki. Uy, may tao kita nga masugata kagahon palang gani ni ho. Sino ni siya man? Si Guald, stop. Stop. Stop kaya rin na siya ho. Mayong aga si mo, sir. Oy, ikaw gali checking? Uy, ay ikaw gali, Sir Eric. Ay abi ko anay kung sino. Di ka magaling. Kagahon pa lang na eh. Dito sa balay ng Daimigo, Ben. Mapauli na ako. Ay, amo gali. Ay, may kinanglan ka dito? May kinanglan na ako sa iya. Sige, Choy. Mauna na ako sa imo. Ate, sige, Eric. Halong to, halong. Ato na siya, si Guald. Ay, nag-ano siya sa balay ng Daiben sa amo sining oras ang agaman? Manglingleng? Kag sinong yalinglingon? Hindi man pwede si Salvasyon, ang iloy ni Ben. Hindi man pwede nga si Ben. Tungod ano siya? Badeng? Kag hindi kaya pwede si Ben eh. Aha! Nakahibalo na ko kung sinong iyalinglingon. Si Maria Luisa. Man, makita ko siya perme nga nagatulok sa iya mo. Ginatulok niya si Maria Luisa. Natulok kay perme. Kag ang iya panulok, may bot silingon. Si Guald, aton-aton lang niya. Si Eric bala, naluyag mo na siya kay Maria Luisa. Ugaling kay gusto mo lang siya magtulok. May bana na si Maria Luisa nga si Ben. Kag-ara pagid si Junar. Baw, grabe gid si Junar na ya. Wala na ya punaw. Ginapakita gid niya nga makuha niya si Maria Luisa kay Ben. Di paano na lang nasubong? 3 sila naghandom kay Maria Luisa. Pero ako lang ang nakahibalo sina si Guald, ha? Pero nagalibog gid ang akong ulo kung ano gid ang matabo. Isa gid ra sila nga 3 maburuka una. ay. Ngabla nga kadamo sang babae. Inang si Maria Luisa gid ang ila nagustuhan. At hindi man makatilingala. Si Maria Luisa mabuot, matahom. Amo yun na nga madamong naghandom sa iya. Nga, hindi nila pagpangaluyagan si Mariana. Kaya si Mariana ya, single na. Wala sang problema. Ako ya, naluyag na si Mariana sa akon. Kung hindi ako magsala, nagahulat na siya sa akon. Kag nagapang lipstick na siya, kag nagapamulbos. Amo na karon nga kung magbalik kita sa aton balay si Guald, mahinay ka lang sa paglakat ha? Ha? Na hindi niya mabatian ng aton nga pag-abot ha? Dito ka lang karon tuwa kung makalabay na kita. Okay? Okay. Balay ni Mariana, Ari na kita. Hoy, si Guald. Hinayang imo paglakat, ha? Diba si kung mabatian niya kita? Amo na nga panglakat. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang. O aking mahal. Ara na.
Dali na lang kita makalampuha si Ilabalay. Baw kabay pa nga hindi lang siya makagawa siya bintana ay kung makita kita. Puryagawa, puryagawa, puryagawa. Hoy! Oh. Iking! Buisit gidaw. Uy, punggol. Uy, nakagawa gid. Si Guald, stop na lang, stop. Dulog na lang. Diin ka mo makanto? Kaina pa balang hulat ko sa imo? Daw sa ginalikawan mo ko, haw? Aba, bakot siya gid ba? Wala. Kay balo ka mahina maglakat si Guald. Man, may hubag si Sita. Magwa na ko Hulat ako da, ha? Ate, wala na. Wala gid kita makaik si Guald. Ara na siya, oh. Hindi! Ako daw. Nakapamulbos na siya kag nakapang-lipstick. Kag ang iya bestida, lain naman. Baw, may duag yapon nga bulak. Kag may bulak man siya sa ulo. Oh, sa buang bala ini si Mariana mo. Iking! Ari nako. Uti, anong masiling mo sa akon, Iking? Abaw! Katahom subong sa imo, Mariana. Kag amo man ang bulak sa ulo mo. Ano na bulak? Tapula nga, Abaw! Ang ayan kagiday. Uy! Tuod! Thank you! Uti, diin ang hubag ni si Guad. Diin nga hita. Hindi ka magpalapit siya. Kay makig na siya kung magtanaw ka siya hubag. Nagapanipa na siya. Uy, amo gali. Oo. Uti, anong dala mo? Ate, amo maghihapon eh. Ay, dali lang bla kay kuhaon kung tabon nga tarpulen. Ara. May dala ko subong nga kabugaw, itlog, gatas, kag honey. Ay, abaw! Maayo kay may dala ka nga honey, Iking. Maayo gid ini mo. Kinahanglan ko gid ini. Gamiton ko ina nga daan sa akon nga tsakag kape. Ay, oo, gali. Makuha ako sang isa ka dosina nga itlog, kag dason, gatas. Ate, sige pili lang. Ara na. Nagapili na si Mariana sa iya gusto nga kuhaon, no? Si Guald, steady lang. Panumduma nga sa kalibutan nga ini, hindi parehong tanan. May ara tahong, may ara man raw ay. Ang mga kayuyom, nagapait man. Ang matamis, nagaaslo man. Sinong napabati-batian mo, Iking? Ako? Oh, ay, hindi. Ay, ang buot ko silingon. Nga samtang nagapadayon ang adlaw sa pagbutlak, labi man nga nagatahom. Ang dumdum ko gani, anay, kung ako ang napabati-batian mo. Ay, hindi Man ang katulad mo, Mariana. Pareho sang adlaw nga samtang nagabutlak, nagasabwag ang kasanag. Uy! Iking! Amo man inang ginapaminsar ko bala. Pareho galing ato na paminsar nga duha. Nga sa pila ka adlaw, mapakasal kita nga duha. Ate, pero, pero, hambalan na lang natin kung mag-ayo na ang bukol ni si Guald sa yahita. Okay? Luisa, nagapati ka bala nga mga lobo ang ginabantayan ni Ben sa palibot?
nay salbasyon. Hindi na ako pagtawga nga salbasyon. Tawgan na lang ako kay Sal. Amo man ang panawag sa akon sang aton mga kasilingan eh. Ati, oo nanay Sal. Sunod kay Ben, ginabantayan niya ang pagsalakay sang lobo. Kay man, ang mga manok sang aton kuno nga mga kasilingan, ginpangtaban kuno sang lobo. May kaupod si Ben? Oo nay, si Eric. Amo gali? Oo nanay Salv. Duha sila ni Eric ang nagalibot sa mga lobo. Maayo nga tao si Eric. Mabinuligon siya. Amo matuod. Apang wala siya sang asawa tob-tob subong. Nga nanay Sal. Mahuloyon siya eh. Dululungan man kamo sa pagdako sina. Kamo ni Susan kag ni Ben. Masami kamo nga nagaupod sa mga kasadyahan. Apang si Eric, wala ko makita nga nagabarkada. Nagabulig lang siya sa iya amay. Kag sang mapatay ang iya amay, siya na nga nagatanom sa ila uma. Kamay negosyo ina siya. Ano nga negosyo nay? Mga gamit bala sa panguma, pareho sang traktora, arado, kag kun ano pa. Ginaparkilahan niya ina sa mga mangunguma nga hindi makasarang magbakal sa mga gamit. Si tatay mo sang una, nag-aarkila man sang traktora sa iya. Amo gali. Wala pa ako makahibalo sina. Sa magpakasal ka mo ni Ben, wala ko makibalo nga nagkanto diri si Eric. Didto lang siya nagatiner sa ilang nga uma. Pero mag-abyan sila ni Ben. Bagod masami sila nagakita ay didto eh. Kag natingala gid ako, sang makita ko siya liwat, kadako na sang lawas niya. Kag hindi na siya maniwang. Ang maayo siguro nanay Sal, matimpla na ako sang kape. Para nga pag-abot nila ni Ben, may mainom sila nga mainit. Ate, sige. Maayo man ina. Ako mabalik ko anay sa pagtulog. Kay ginatuyo pa ako. Sige nay. Ako nang mahibalo diri. Sige. Sang una, masami ko na nga makita si Ben. Sang nag-eskwela pa kami. Sa malayo siya nagatulok. Daw sa may kaugalingon siya nga kalibutan. Apang lain na siya subong. Determinado na siya sa isa ka butang nga hindi ko mahibalan. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio